Sa number 3, isa ka medical clinic sa isa ka mall ang ginisyuhan sang show cause order sang LTO Region 6 matapos madakpan sa aktong ila sini nga staff nga nag-issue sang medical certificate sa kliyente. Tungod sa reklamo nga nakalabot sa LTO Region 6 Legal Department, nagpakuno-kuno nga kliyente ang katapos ang legal team sa ahensya para magkuha sa medical certificate sa K-Shine Driving School kag Clinic sa sulod sang mall sa Dalan, Gatuslao. Sunod sa Attorney Gaujoso Heduspan, Assistant Regional Director sa LTO, nga akto nga nadakpan sa legal team ang staff sa clinic nga nag-issue sang medical certificate sa baylo nga doktor ang dapat nga nag-assess sa kliyente. Gani gilayon man nga nagpapanaog sang show cause ang LTO sa accredited medical clinic. Ang medical certificate kabangin sa requirement sa pagkuha sa driver's license. Gitinguan man sa crew nga makuha ang pahayag sa tugdumalahan sa clinic pero wala dito ang ilang manager. Gidugang pa ni Heduspan nga sa ilaman na tulupang dan nga naglabot na sa masobra 160 ka mga medical certificate ang gid-release sa clinic kada adlaw. Samtang nag-average lang sa masobra 40 ka certificate ang ma-release ang iban nga mga accredited clinics ng LTO. Meron kami ng daw weekly nga monitoring sa ilang mga number of clients pala. So iba normal lang number of clients, mga 40. Okay. Taas na nila, 40 to 50. Yung yaya, mayara to data nga in a day, naka 168 siya. Oh. Okay. Ako. Which is para sa mundo highly regular. No? So, ginshow ko sa namon. Natag namon ang ginpadala sa namon show cause order. And then they explained, no, through their lawyer nga 6:30 daw sa aga, Okay. queuing ng clients. So, it speaks of the volume of their the clients. Mall opens at 10. Mall opens at 10, pero gina-allow na actually sa mall na magsulot basta mga medical clinics or driving school. Still